Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi Bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Marso 21, 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman si Aksyon and Defensor. Para sa aton mga headliners, una sa balita lokal, ikaduha nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas na record sa Gimbal, Iloilo. Pilot quarantine facility sa Bacolod ginapaabot mag-operar sa madali nga panahon. Sa mga nagapangunang nga balita national, DOH ginpahayag 4 sa 5 ka mga na-recover o naka-recover sa COVID-19 vulnerable sa masakit. Pag-develop sang bulong batok sa COVID-19, malambutan pa isa ka tuig. Sa balita international, Singapore naka-record sang duha ka napatay bangod sa COVID-19. Kag sa aton balita sports, sa Chinese football star nga si Wu Li nagpositibo sa COVID-19. Sa balita entertainment, American country music icon Kenny Rogers nagtaliwan sa edad nga 81. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other.
Madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginkumpirmar ni DOH Region 6 Director Dr. Marlene Convocar ang ikaduha nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sunod kay Convocar, ang pasyente, isa ka 65 anyos nga Pinoy nga taga Gimbal, Iloilo ang gid-admit sa hospital sa tong Marso 13 matapos nga nagbatsyag sang hilanat kag ubo. Dugang pa ni Convocar, wala sang travel history ang pasyente apang nadiscover nga expose siya sa iya mga himata nga nagbiyahe halin sa Japan apang mga asymptomatic o kung wala sang sintomas sang masakit. Palayag pa ni Convocar, nagpaigangot ng DOH sa local government unit agud nga magpatigayon sang contact tracing. Samtang ginbulgar ni Convocar nga yara sa unstable nga kondisyon ng ikaduha nga pasyente bangod nga mayara ini sang pre-existing nga masakit. The second positive case of COVID-19 in the region. The patient is a 65-year-old male from Iloilo province. He was admitted to the hospital and after experiencing cough and fever, the patient has no history of travel to countries or areas with positive cases of COVID-19, but presumed to may have been exposed to his relatives who have traveled to Japan but were asymptomatic. Ang kabahin sa pagpahayag ni DOH Region 6 Director Dr. Marlene Convocar. Samtang una na nga ginpaydalong sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa Batangas kag Aklan ang 27 ka mga Negrosanon nga nag-abot sa syudad sa Bacolod subong adlaw kag diretso sa Mambucal Mountain Resort sa Banwa sang Murcia. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zifar Gerhard Kailian, ini nga mga pasahero ang na-stranded sa Batangas International Port sa sulod sang malapit isa ka semana matapos ipaydalong sa lockdown ang pila ka mga lugar sa probinsya bangod sa outbreak sang COVID-19. Ginapadayon ang quarantine sa puerto sang Katiklan, Aklan sa diin wala na ginpahanugutan ng mga pasahero nga makagwa sa barko. Sila ang libre nga ginpasakay sa Ceres bus kag ginsaylo sa roll-on roll-off nga barko sa Dumangas, Iloilo pakadto sa syudad sang Bacolod. Sunod pa kay Kailian, pagkatapuson sang sini nga mga Negrosano ng quarantine sa Mambucal, Murcia, kaupod ang 84 ka iban pa halin sa Clark, Pampanga. Ginapaabot nga mag-a-operar sa madaling nga panahon ang ETCS-1 extension sa Reclamation Area Barangay 16 bilang quarantine facility para sa mga person under monitoring kung PUM sa syudad sa Bacolod. Sunod kay City Administrator M. Ang, ginkasugtan sa gintukod nga Technical Working Group nga usaron ang ETCS-1 extension nga pilot nga public school bilang quarantine facility kag ginaplano man ang 7 ka iban pa nga mga eskwelahan sa kada district. Dugang pa ni ang eskwelahan ang mayara sang 36 ka mga classrooms, kag kada isa ang may banyo, may clinic, feeding facility, kag iban pa. Ginpaathag ni ang isa ka PUM ang ibutang sa isa ka classroom para nga ma-monitor ang ilang kondisyon kag kun maglala ang ilang ginabatsyag sila ang kung iga-assess. Ang quarantine facility ang sa idalom sa kustodiya sang City Health Office pero ang barangay health workers amo ang maga-monitor sa mga PUMs. Ginklaro naman ni ang pasilidad ang para sa mga PUM nga voluntaryo nga magsumetar sang ila kaugalingon ilabi na ang mga PUM nga wala sang separado nga kwarto sa ilabalay o kung may mga himata nga senior citizen. Pagahimuon naman ang base center bilang respiratory center para diri magkonsulta ang mga persona sa tuyo nga malikawan ang pagdagsa nila sa outpatient department sa mga hospital. Sunod kay ang ining proposal ang iga-sumeter pa sa task force para sa ila nga approval.
Ang Mayo lang kay ang ETCS1 extension is kumpleto na may toilets na kada classroom. We have a total of 36 classrooms. We have a clinic, may ara sang admin office of course nga magamit sa aton nga mga health workers. Ang kabahin sa nga pagpahayag ni City Administrator M. Ang. Sa katapusan nga balita lokal, ginapatag ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran nga wala ginahingadlan o kon ginapabalo sa publiko ang identity sang COVID-19 patient sa Bacolod bilang pagsunod sa protocol sang DOH. Nagpanugyan si Familiaran nga likawan nga i-discriminate ang nagpositibo sa COVID-19 kag likawan ang pagpasa-pasa sang iya litrato sa social media. Sunod kay Familiaran, ang pagpakalain sa COVID-19 patient ang posible magaresulta sa hindi pagpalapit sang iban nga PUIs kag PUM sa otoridad, bangod posible matabo man sa ila ang discrimination. Sunod sa Vice-Alcalde, ang ini nga ginahimo sang publiko ang hindi makabulig sa problema. Sa karon, sunod sa Vice-Alcalde, nag-umpisa na ang contact tracing sang otoridad kag 5 ka mga lugar ang ginatutukan nga nakatuan sang COVID-19 patient. Una na, ginpalayag ni Mayor Evelio Leonardia nga magabulig ang intelligence unit sang kapulisan sa contact tracing para masiguro nga accurate ang ila sini ginahimo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22. Detalye sa mga nagapaunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to 2 types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases, though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nagsaka sa 307 ang nagpositibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa press conference ng Department of Health, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga base sa alas 4 subong nga hapon nga record, may 77 ka panibagong nga kaso sa nagpositibo sa COVID-19. Sunod pa kay Vergere, nagsaka sa 19 ang patay apang mayara sang 5 ka panibago nga naka-recover. Ginpasalamatan ni Vergere tungod nga 4 sa 5 ka mga naka-recover ang may edad o vulnerable sa balatian. Liwat nga nag-apilar si Vergere sa publiko nga sundon ang mga measures nga ginapatuman agud malikawan ang paglaptapas sang balatian. Ginpahayag naman sang Food and Administration nga malamutan pa sang masobra isa ka tuig para makadevelop sang bulong o vaccine batok sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary kag FDA Director General Eric Domingo nga malambot sa isa kag tunga sa tuig antes makaproduce sang bulong. Ginpahayag naman sang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nga masobra sa 20 ka vaccines kag pila ka antiviral medicines ang ginadevelop sa bug-os nga kalibutan matapos padayon nagapangita ang pharmaceutical industry sang bulong agud indi na maglapta ang amo nga masakit. 5 ka mga konsiderasyon ang ginalantaw sa Department of Health antes nga kuwaan sang swab test ang persona nga ginakabig patient under investigation o PUI. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga pila sa ila ginalantaw antes kuhaan sang sample ang pasyente kon ini ang mayara sang malala nga sintomas sang COVID-19, mayara sang travel history, nagka-close contact sa persona nga nagpositibo sa masakit, mahina ang resistensya kag mga may edad na o vulnerable na sa masakit. Sa piyak nga bahin ginapaabot na nga nga mapadali ang pagtest sa mga persona nga ginasuspetsyon infected sa virus tungod nag-abot na ang test kits nga gindonate sang China, South Korea kag Brunei. Magka-avail sang test kits ang 5 ka mga sub-national laboratories sa diin, ang 3 na hamtang sa Metro Manila kag tag-isa naman sa Visayas kag Mindanao. Sa katapusan nga balita national, ginklaro naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang mabakod nga basihan ang posibilidad nga matapikan sang COVID-19 ang persona nga naka-recover sa amo nga masakit. Sunod kay Vergere, sa Pilipinas wala pa sang na-record nga reinfection kag hindi pa man masiguro ang mga impormasyon sa luwasang pungsod. Dugang pa ni Vergere nga gintawag nga novel ang virus tungod bag-o ini nga masakit kag dako ang tsansa nga nagabag-o man ang resulta sa research kag sa mga eksperto sang nasambit nga masakit. Ginaperar na lamang ni Vergere para sa mga naka-recover nga kung ma-discharge na, mas maayo nga magpaidalom sa quarantine sang 14 ka adlaw ug galion nga magpanghugas sang kamot kag istrikto nga sundon ang proper hygiene. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Santon Plus Herbal Oil. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19.
Aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. Sa aksyon! Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ay may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Ining may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit, mag DTX 500 capsule ka na. Mas namin iopdan sa pag-inom sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pang balatian. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami manini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyong nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Sa detalye na sa Balita International, gin-report sa Singapore nga may duha sila ka COVID-19 patient nga napatay. Sunod sa Health Ministry, ang napatay mong isa ka 75 anyos nga Singaporean nga babayi, kag isa ka 64 anyos nga Indonesian nga lalaki ang napatay Sabado sang aga. Sa karon may 385 ka kumpirmado nga kasos ang Singapore sang COVID-19 umpisa Enero sini nga tuig. Naibaloan sa pinaka-latest nga record, 131 na ang naka-recover sa among nga virus. Kag sa aton balita sports, ginkumpirmar sa Chinese Football Association nga nagpositibo sa COVID-19 si Chinese football star Wu Li nga nagahampang para sa Espanyol sa Spain. Sa karon ng 28 anyos nga star player ang self-isolated sa iyabalay sa Barcelona. Ginpahayag man sa asosasyon nga maghatag sila sang assistance sa kay Li. Si Li ang nagaisahanon nga Chinese nga nagahampang para sa Spain o kun sa team sang Spain gikan sa Shanghai CIPG.
Sa ato naman nga balita entertainment, ginkumpirma sang pamilya ni Ken Rogers nga nagtaliwan ng music icon Biyernes sang gabi o kon Sabado sang aga diri sa Pilipinas. Si Rogers na nakilala bangod sa iyang hit songs kaangay sang Through the Years, Crazy, Lady kag Lucille. Sa impormasyon gikan sa pamilya, isa ka private service lang ang ila sini nga ipatigayon agud malikawan ang pagdamo usang tawo ilabi na nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Balita una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa nga aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Sabado, Marso 21, tuig 2020. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman si Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.